sa sining aga, no? Dalhon naman kita, no? Sa aton programa, kadalagan sa agrikultura, no? Diri sa Kabisayan Nakatundan, diri sa PSS Farm, no? Barangay Kabilawan, New Lucena, Iloilo, no? Ano bala ang bot silingon, no? Sa PSS Farm, Peter Sindol Sobrebiga Farm, no? Tara na! Katuan naton, kagbisitahan naton, no? Ang PSS Farm ni Regional Technical Director for Research, Dr. Peter S. Sobrebiga. Okay na, pakalibot-libot ato, no? Hindi na makita si Dr. Peter, no? Asko, so, suhuton na to ng iyang kapayasan, no? Nakata, no? Are, no? Masulod na kita sa kapayasan ni Dr. Peter. Kita na to, damong bunga, tulgag may ini, mangita kita sa dalagko nga bunga sang kapayas nga ginasagod ni Dr. Peter Sobrebiga. Dok, dahin ka na, Dok! At last, no, nakita na naton si Dr. Peter Sobrebiga, no, katulutig sol gali sa kapayas nga ginapanaguan ni Dr. Peter. Dr. Peter, mayong adlaw, mayong aga sa imo. Mayong aga, James. Kamusta, Dr. Peter? Kamusta ang pagpanguma mo diri sa Kabilawan, New Lucena? Mayo man kay ang pagpanguma, no, sang mga katulad na kong isa ka empleyado sa Department of Agriculture. Mm-hmm. Nagapamatuod, no, nga ang aton ginahambal nga plant kuy natong ina-practice. So tagi sini, no, ginapakita naton sa aton nga mga kaupod subsina, sumong man sa aton nga mga farmers nga pwede gidya kita mag gamit sang aton nga mga resources nga available, no, mga bakante nga luti sa atong palibot nga tanan kag mangin produktibo siya. Ako niya ginapakita ko lang ini, no, para pwede nyo masunod, no, o kung basi may mas maayo pa kamo nga ideya nga makabulig, no, sa pag abot naton sa ginatawag naton nga ani at kita, no, ang food security kag ang pagpataas ang income sang aton nga mga manguma. So it's a challenge for all of us in the Department of Agriculture nga hindi lagi kita sagad kawakal da sang plant pero kita mismo gani way nagatanom. Yes. So mabudlay nagahambal kun way naton ginahimo. Ginahambal gani na action speaks louder than words. Bisa ano kada kahambal nga mo na himuon kun hindi mo gani mahimo sa imo ko galingon, no, hindi ka mapatihan, pero kun mapakita mo nga mahimo mo, no, at least dako ina nga influensya. Okay, to start with, no, ang ako diyang mga parents are farmers, mga kaluluwan ko are farmers. So ang source of income na mo niya sang unaya farming gidya, no, kay both parents halin sa farming communities diri sa Barangay Kabilawan, New Lucena, Iloilo. So nadumduman ko pa, no, sa elementary nung ako ya antes magkatun sa eskwelahan, kaya para po ko sa baka kag karabaw, no, and pag-abot sa balay ikaw pa na yamang maluto, no, ikaw pa na yamang masakob kay wala pa to electricity di sa una, no, kinky ang ginagamit. Tisipon mo sa pulo kami magluto, akong eldest. So tanan nga trabaho sa balay hasta pang labad dala ko na. Kaya ang mother namon sa una, no, damo kabataan, hindi makahimo, so ako nagabulig. So ang father ko is a farmer. Ining ano, ining papayang project ko subong, this happens, no, sa March 10, nagpa Manila ako with Sir Joey, no, Joey Borja, no, sa budget na attend kami sang Senate hearing sa budget for 2021. Ako gipaten ni Ma'am Ren. And pagbalik ko, at amon na to may outbreak sang COVID, sang coronavirus. So all of the sudden gindeclare nga ang tanan nga nagpa-Manila, no, or halin sa Manila, no, mag-undergo sang quarantine. So isa ako sa to nga unang
na PUM, person under monitoring. No, so effective the March 16, no? Nag-umpisa nga ako nga quarantine for 14 days. So wala man ako maobra di sa balay, no? Nag-decide ako nga magtanom sang papaya nga ini. So binakal ko lang seedlings, no, sa isa ka veterinary, ano nang agricultural supply, no, and amone gin tanom ko with the help of my caretaker, no. So March ato and subong amo na ning resulta, no. Damo na bunga and siguro after mga 1 to 2 months siguro maumpisa na ko harvest sang kapayas. So, ini so gini-tercrap ko man eh, sa ginger may arada nga mga luya, no. And also gintabnan ko man isang mga sang repellent bala, may mga herbs ako da nga gintanom, no, para nga ang fruit fly kaya mo na ang problema, no, sang mga fruits somehow makabulig repel. And siguro nakita niyo man palibot, no, may trap ako da sa fruit fly, no, may gagamit sang pheromones at the same time may sticker man dira, no, nga pagi sina ma-minimize naton ang population sang fruit fly. Kaya ang na-notice naton sa kapayas, no, once nga maluto na siya nga mag-start na siya yellow, no, gina-attract na siya sang fruit fly. Kaya once nga ano na siya, kadto na siya sang fruit fly, ang quality sang iya nga bunga apektado, no. So kadamo ka sang rejects. So hopefully, no, with the use of this mga biocontrol agents, no, and mga technologies naton, we could minimize ang damage sang fruit fly. So ang number one ginya consideration, no, nga among the crops or even livestock, no, nga papaya gin pili ko. Because I love papaya. Sino ma question sina, no? And ano pili kaya sweet. The sweet variety. So I love sweet papaya. And then kaya to man sa subong nakita ko is there is a demand for papaya. And at the same time, papaya is very nutritious and even no ginaklaim nila nga may mga medicinal value pa ina. So nakita ko nga mandali siya i-manage, no? And ara, nakita ko prospect nga hopefully kundi lang ni paiguon sa bagyo and pest and diseases, no? Somehow makabawi ko sa akong investment. So let's pray for that, no? And gabati man ako is in fighting COVID, we need good nutrition. Diba? Para maka-boost ko no sa aton nga immune system. And papaya is a source of that nutrients, especially vitamins, minerals, and other micronutrients nga kinanglan sa aton nga lawas. So, subungan daan ka-campaign ako for you all to eat papaya so that I could have my market sa ato mismo opsina. So, una, no, the question is din aton market. Ang akon nga unagin nga gina-target ang market is the Department of Agriculture. Tungod sa kinambal ni James Caguinano, ang adal sa akon nga farm is PSS Farm, which stands ko, no, for Peter Sindol Sobridega, that's my name. Pero sa akon lain ang PSS, no? PSS means plant, sell, and share. So akon niya, no, sige lang ko pananom dire ang ibang sine baligya ko, no, para mabawi ko man akong investment, siyempre kag maging sustainable man kag profitable man akong negosyo. Pero ang sobra sina, no, i-share ko man. So kun if you have plans to go into farming, you have to consider sang aton nga value chain. Di ka bala masulod, no, sa sinang chain, no. So ang value chain, no, would start from halin sa imo pag-produce, paimo pag-transport, paimo process, sa marketing, up to marketing, up to sa consumer. May ano ina, may chain ina, no? Di ka masulod amo na pamangkot da. Kay ang mabudlay, no, if you are a farmer, yang imo lagi gusto mag-produce,
pero wala kasang chain, no? Towards marketing, kanugon na sa inoproduce, hindi ka gin mangin, hindi gin mangin profitable ang imo nga business. So, ang nakita ko din sa aton sa Pilipinas, no? Dapat ang aton nga small farmers would form into an association or group or even a cooperative nga kung sa din, mayara sila nga marketing arms ng ilang nga product. Like what they're doing sa Japan and other countries. Kaya farmers siya, matanom lang na yung tanong, maproduce lang na produce. May masalo sila ang cooperative nga ma-process, ma-transport, mag-market sa ila product. So nga ito, ang ila farmers siya, may assured market. Dari sa ato na tawa bala, nakabulok lang ang mga produkto sa mga nguma, hindi makaabot sa consumers. So sino pa ang ma-encourage sila magtanong? Di bala? Pero kung inang chain no makumpleto na naton, we could make farming a profitable venture. Subong iya kabudlay. Pag mabudlay gid ya, ikaw pa matanom, ikaw pa matransport, ikaw pa process, ikaw pa mabaligya, kabudlay kon hapaan mo na tanan-tanan. Dapat it has to be organized. Problema lang no kabudlay mag-organize. Ang future plan ko for my farm is I'm looking after for my retirement. Kaya kung mag-retire na ako, makafocus pagin ako din sa akong farm, no? Ini nga area, siguro tamlang ko man sa other crops, kaya di man maayong continuous papaya lang permita, no? Other crops naman siguro nga with potential. Tapos i-develop ko na sa ubos ang akong nga tilapia and hito pond, no? Papabutang ko to sa dam sa ibabaw, kag may solar nga irrigation project para nga may continuous supply ako sa water. And may naupisan ako na ang mga fruit trees, tagaan ko na sa atensyon no, para maging productive. Kaya kanugon eh, ato sa piyak may ara ko itong pomelo, Davao pomelo, hindi ko man masikaso, so kadamo sa mga reject sa fruits, kaya hindi ko dyan matiniran sa eksakto. So sa ako niya, I need more time, no? Nga mahatag diri sa akon farm para nga mapa-improve ko gid no kag maging productive gid ini siya. Ang akon gid pasalamatan diri no ang mga tawo nga nagatag sa akon sa inspirasyon siyempre no nga mag-go into amo kasining venture. So isa man siguro ang akon mga parents no nga nag-encourage sa akon nga to love agriculture no. And also ang mga nagtudlo man sa akon sa technology no and other farmers nga nag-share man no sang ila experiences kag nag-inspire man sa akon nga ako matanom man sang mga crops nga ini. So ang akon lagi is that let us all walk our talk. Practice what we preach. No? Kaya dapat kita sa agriculture, how could we encourage other people to produce food or to plant kung kita mismo ay nagtanom sang sa aton palibot, no? So, asili gani, just do it. Yes, no, kagaton na batian, no? Si RTD, Dr. Peter Sulibiga, no? Ang aton nga farmer for the day, no? Subong nga adlaw, no? Sa aton nga programa Kadalag-an sa Agrikultura sa Kabisayan na Katundan. Nakita naton ang tanom niya kapayas, tanom niya nga saging, no? Mais, no? At the same time, no, ang mga gina-intercrop niya sa sining duha ka major commodities, no? May ala pa siya native chicken, may ala pa siya nga turkey, no? O kon pabo. Kag may ala pa man siya, no, nga pomelo nga amo di ang gina source no kag ginakalingawan sang aton nga regional technical director. Ini isa lamang ka pamatuod nga si Dr. Peter Sumulbiga no hindi lang siling nagasupport sa aton plant program no nga campaign sang aton nga departamento sa iya nga ginapanghambal no kundi iya nga suporta no is ginahimo gid niya kag gina-apply niya diri sa iya duha ka ektarya nga farm no ining PSS farm Peter Sindol Sobribiga o konsuno sa aton nga farmer entrepreneur subong adlaw ang PSS nagakahulugan nga plant sell and share. Salamat gid Dr. Peter Sobribiga no sa sining nga tinion
nga pagpakita mo sang imo ginakabisihan no bilang isa ka weekend farmer no kag practitioner sang aton nga departamento Department of Agriculture Western Visayas. Ini inyo kasubong nga mahunguma James Earl Ogatis nagatamyaw sa inyo maayad-ayad nga aga. Good morning mayong aga sa inyong lahat.